Russia, puro wasak. Sobra sa Ismail, wasak. Nga hindi ang immune system dito lang sila sa sa punta. Ang army sang Russia, ang ginagamit nila Javelin missile. Ang gasugata sa tangke sang Russia, Javelin missile lupok tanan. Amo di ginahimo kung ginom ka D3 sir boy. Ang immune system pamuyong lang. Kalma lang. Ang D3 ang gaatake. Pag abot sang immune system manghimos na lang. Manghimos na lang sang patay sir boy. That's why sa labot kung pigaw ang immune system suportahan kagapon sa D3 dengue dapat mag-D3 May ara kang ito import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify, namuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 4:32 sa aga. Ang oras, ginadulong sa Toskalwan sang DTX Coffee Mix. May kapi ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM, number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo.
Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas. Kamusta kamo tanan mga ka-K5? It's a beautiful Monday morning. Mayong aga gid sa tanan naton nga mga suki nga mga tagpalamati. Welcome na sa pagpangalagad sa Lunes nga edisyon sang Balitang K5 sa umaga. Sa inyo kinaandan, kaupod nyo sa tagsa kakaagahon. Ako naman ang inyo ka-K5, K5 Ray Espeja Umala. Alas 4:37 ang oras sa aton sininga pagpangalagad mga ka-K5.
Isa ka manenaya nga aga para sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Diin ka man gabahin sa kalibutan kag sampung sud Pilipinas basta may internet connection. Saranggid nga makaupod ka makapamati sa aton sini nga pagpangalagad mga ka K5. Dili lang sa kampyon nga istasyon sa Iloilo. Ang K5 News FM Iloilo 88.7. Magkadto lang sa mga official Facebook pages ng K5 News FM Iloilo. I-search ang K5 News FM Iloilo 88.7. I-like, i-share, i-follow kag like mga ka-K5 para mas madamo pagid mga kultura naton around the world ang makapamati sa aton sini nga pagpangalagad. Live man kita nga mabatian mga ka-K5 sa 88.7 sa inyong mga FM dial sa inyo tagsa ka mga radyo. Kadto kamo sa FM i-search ang 88.7 88.7 sa inyong mga lilisuan sa inyong mga radyo. Kag magpamati sa K5 News FM Iloilo sa aton sini nga mga ka-K5. Welcome to ng aton sini nga mga kauturan kag nagahatag kita sa ila sang katahuran sa aton sini nga pagpangalagad subong nga aga Lunes nga Lunes. Today is Monday, June 16, 2025, first day of school. Una nga adlaw sang pag-abre sang klase. Kay gani dapat aga pa, hindi malate si Nini kag si Toto. Subong damo sa mga estudyante ang excited magkadto sa eskwelahan. Kay may balon na naman. Ang mga ginikanan subong aga pa nagbugtaw. Agodusayon kag paliguan si Nini kag si Toto. Ipreparar ang pagkaon sa lamisa. Mainit nga tinapay nga may pinirito nga itlog kag isda. Hala, inita na ang ininit kay kita matimpla na sang kape. Kape nga makahatag sa alibyo sa aton nga ikayong lawas. Ang kape nga Klinika DTX Coffee Mix. Si Inday kag si Toto tumanggid ang kalipay. Ang baringisi nagalabot lapad sa ila sini nga sungad. Kay nga aman si nanay kag si tatay nagapreparar na sang ila pamahaw. Amo man ang ila inugbalon pakadto sa eskwelahan. Si Ma'am kag si Sir masako na sa paggahimos. Kaya ilang mga dalalon ilan na nga ginahitso. Dala ang libro kag mga papel sang kabataan. Si Ma'am kag si Sir handa na nga magtudlo. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na! Bugtaw na mga ka-K5 alas 4:41 na sa anga. Sa aton sini mga K5 taxi patrollers, mga mamang tsoper. Sa aton sini WBTC drivers, sa aton sini nga mga K5 Iloilo solid supporters. Sa mga K5 Fans Club International 1 and 2. Sa aton sini mga ka-K5 nga mga suki naton sini nga mga tagpalamati kag sa aton sini mga overseas Filipino workers abroad. Mga online viewers anywhere in the world nga nakatutok subong sa aton sini nga pagpangalagan online. Isa ka manayanaya maramig nga aga kaninyo nga tanan. Ginatamyaw tagid sa mayong aga ang aton sini mga suki nga mga tagpalamati. Wala sang absent, always present.
Ma'am Bing's PSG, good morning, Ma'am Bing. Ma'am Ning Ilomba, thank you, Lord, for the life and for giving us this opportunity to see this beautiful new morning, Ma'am Ning Ilomba. Ma'am Maika May Benedicto, good morning. Josephine Florindo Diaz, mayong aga. Sakay Sir Nemisio Tahala Senior, ang pinalangga nga may ni Kakay Macho Kulita, kay Kakay Von Sapio, Winifreda Sarmiento, tanan nga mga taga Pasig City nga nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning, Ma'am Maika May Benedicto. Sakay Leona Aryo Biapa, nga nagapamati gid ra sa may Sara Iloilo. Sakay Iloy ko da Merlinda Umalay, aga pa nagbugtaw da sa barangay Tumko Nilayama yung aga sa imo da. Kag sa tanan naton sini nga mga kasimaryo dira sa Tumkon Ilaya nga nagapamati gid sa K5 News FM Iloilo. Sakay Kagawad RB Galiema, kag sa akon sini paryente nga si Maria Elena Galiema ng barangay Amamaros Pototan. Sa Ingori La Paz nga aga pa nagbugtaw si Ma'am Raquel Gubatanga. Good morning gid Ma'am Raquel. Sa kay Kagawad Sally Almendralejo. Kagawad Sally Almendralejo, pariente mo ni gurong volleyball player sa may Bacolod nga si Rose Almendralejo. Ana Habiti Gintapal, sabi nga apelido Gintapal. Ano naman ning imo sini nga ngalan, Mama Mimi Lapating Branya? Noel Tacoyo Sangkalino, good morning. Reza Pedroso sa May Negros, good morning. Michael Villaren, nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalaga. Ang oras, alas 4:44 na mga ka-K5. Diri sa balitang K5 sa umaga, hibaluon tana ang lakat sang panahon. Kamustang lakat sang panahon, subong weather update with K5 Wing Senyeres kang iya sini nga K-sabihan aga pa. Diri lang sa balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa balitang K5 sa umaga. K5 Buen, senyera sa imo sa nga report. Please come in. K5 Buen, go ahead. K5 Buen, ano ang lakat sang panahon subong nga aga? Yan na siya man, murag-muraga ni siguro aga pa. Ay ka naman ka-preparat, rin ka naman nagkadto nga kalibutan. Naka-prepare, garing ti nag-chismis na paaga pa, do abura ang nagapa-baskog ka aton. Oy, chismis ka wa? Awal bla ang chismis, ano nga klase ka chismis na? Uy man, nag-aware lang kita nga ang isa na to di ka imaw ma-reveal ka na nga identity sa sa anniversary. Sa kita sa Damaris Hills. Yes. Aniway. May mga palagwaon kami dama mo maapat na katuig ang K5 News FM Iloilo sa maabot nga Hulyo 5, no? Tuig 2025 sa aton sini nga mga ka-K5. So amo na ang aton sini nga gamay nga selebrasyon, no, to celebrate our success for almost 4 years ka-K5 Wing Senyeres. Okay? Yes, sige. So dugangan tala ng mga pakulo kag mga update namon sa anniversary, no? With their update, kamustang lakat sang panahon, subong? Yes, no, mga K5 ang maulanon o kunang pag-ulan, mabasko nga pag-ulan kagabi nga doon na eksperyensyahan, tuga ina sang easterly. So, subong nga adlaw mga K5 ang Hunyo 16, 2025, wala sang low pressure area nga na-monitor para sa tropical cyclone formation mga K5. Apang, no, lauman man gihapon naton ang subong nga adlaw, basi karon sa hapon naman or karon mag 0
sirom-sirom ang ang pag-ulan naman mga K5 kaya amo na gani ang subong ang June ang adlaw o ko na bulan gid sang tag-ululan mga K5 gani nga kung mainit man ang tiyempo karon hindi kita magkumpiyansa kay anytime mga K5 magbubo may posibleng ang pagbubo sang mabaskog nga ulan subong nga adlaw. Alright, sa to sining nga mga ka-K5. So, wala kita sang may ginapaabot nga low pressure area. In short, ka-K5 wing senyeres nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility. Yes. But, again, ining mga lapta-lapta nga pag-uran, kag mga pag-uran nga experience naton kada hapon, no, sa aton sining nga mga ka-K5, no, ang tuga gid lamang sa sining Easterlies list nga mga forecast sang pag-asa mga ka-K5 no. Ang hanging habagat to sa aton sining nga mga ka-K5 nga nagadala sang sining maulanon nga tiyempo ka-K5 buwan sinyeres kay ti ara na kita sa rainy season no sang aton sining nga tuig no. Pagpatak gani na June sa aton sining nga mga ka-K5 rainy season ina siya no. So ma-experiencehan tagid ang maulanon nga tiyempo kay gani dapat protektado kita permi balon sang kaputi payong jacket kalo kag mag-inom sang Mighty C vitamin C nga alkaline para protektado kita permi sa mga trangkaso ka K5 buwan sinyeres. Yes, oo, kapin pa subong ka K5 Ray nag-umpisa naman ang klase subong adlaw gani ginapanugyan ginaton ang aton mga ginikanan mga parents bala naton nga magadulong sa aton mga estudyante bala nga pabalunan gid sa nga payong o kon kapote aton nga mga anak. And of course paimno naton sa nga ang pampaano bala pampaprotekta o kuna proteksyon sa tag-ululan, sa tag-ilinit mga ka-K5. Alright, sige. So, welcome back sa may mga klase. Di ba ikaw sang una, pag-abri klase, ano ang nga excited ikaw nga magbalik sa klase? Kay bago ako nga gamit. Amo na ikaw sang una, kay bago gamit mo. Bago bag mo, bago papel mo. Tapos, ang balon? Siyempre, ang balon bago man. Nasaka, why? Why? Isang una, barato yung mga ano mo, mga balaklon mo. Maka-recess ka sa una, akong paborito ko sa recess ang una ining nilupak nga saging. Muna permi akong paborito kag ining sambag na bla nga ginalutak man nga sambagaw. Ang tag. Naging dulce na blaw, ngayon butang na sa may do transparent ka plastic. Amo ginang ay transparent inyo nagamit. Balik-balik sa kantin sang Rizal Elementary School sa Pututan. Imo aw? Ang dang yellow. Yellow transparent. May kalamay? Oo. Sosyal na iya. Amo niyang nilutak na blang do basa-basa kung kanon mo aw. Sa bagay, mga 90 forgotten, diba? 90 forgotten man. Amo na yang uso sa amo na yang pinakamanamit nga nga sambag sing una. Inang imo yang may mga kalamay na process na iya sa factory na nagalin. Damo na iya chemical. Ano pagid ang imo nanamitan nga pagkaon sa kantin? Asang una, laban ko nga recess ka kay 5 Ray, ano gid, cheese curl. Ate, why na dialysis tayo mo. Sige, subong na ginabawal na subong sa mga eskwelahan. Yes. Ang pag-serve sang mga junk foods, sang mga soft drinks, mga soda, no? Mga juices, dapat subong mga natural juice nang imo nun. Actually, gani may ano na mo, ang DepEd bala may ara sila sa program. May program pagit ang DepEd subong ka kay 5 Ray nga nanggahatag sila sang sang cookies ang nabutang na sa sa do ala cheese curl man nga bulutangan. Dason ang cookies nga na kay 5 Ray ang flavor ya mga carrots, malunggay, mga muna bala. Ang paborito ni K5 Andre nga cookies ba mo kung ano? Cookie ni Mocha. Na. Pero cookies niya, gapanagtag to sa pag-eleksyon, di ba? Yes. Huwagid ka salir tong cookies ya. Huwagid ka salir panagtag isang cookies to, ay itong balay sa mukha yuson. Pero kahilidlaw magbalik sa eskwela, no? Amo naman ang akon ginabantayan, sakto na sang una sang magbalik klase, ako na may bago ka uniform, bago ka bag,
bago tanan, bagos patos, no? Pagka abot ta pilak bulan na. Ala na da magkalitabo Kung bilin suli da bala na. So una mo nga sulat sa papel mo do tutom-tutom ka pa. Tutom ka pa do ginawa mo gid kay nainay panulat mo nga pinipiron. Pag abot nga tungas kasi Okay, pa bueng. Tapos ang siyempre isa da sa imo nga balik-balikan, no? Kung abri klase gani, no, sa aton sini nga mga ka K5. Siyempre number one, siyempre ina-expect mo na nga dapat ang mga friends mo, classmates mo ululupod ka mo giapon sa di ba? Sa classroom. Kay mga friends mo galing kay tikis agalain mo section, nagalain nila section, no? Kakipay when senyere. So it's time to build another friends from you sa imo nga mga new classmates, no? Yes. Kagti siyempre aside from that mga classmate nimo, siyempre ang isa pagid na sa imo nga excited nga look forward, no? Sa pag-abri klase, ang makita mo liwat ang imo sini nga crush. Ang maraguro ginabalik mo sang una, excited ka. Uy, dala na iya. Mapagwapo bala ko subong adlaw tay. Kay first day subong sa klase permi ko gidgadaan bantayan ng akon sini nga crush. Titay, gwapo naman ko tay. Siyempre, gwapo mamana ka bla sa akon kung hindi ka gwapo. Ang importante di mo lang pabayanin mo pa eskwela, ping ha? Tutom ka sa pag-eskwela mo, ping ha? Siyempre tay, ipakita ko si mo tay nga matutumbig ko sa gakon nga pag-eskwela. At sige taya, malakata ko tay. Bye tay. Bye ping. Arin ako sa eskwelahan. Kag di na to gani siya nga section man. Ang ako nga crush nga si Wangwang. Pangitaon ko sa bla. Oh, hala. Ato si Wangwang. Ato si Wangwang. Ang ibig mong sabihin, kung mayroong pag-ibig ay Wow. Kagwapa kiti kay Wangwang. man kita sasabihin. Malabang mga buhok. Maputi ang kulor sa iyang nawong. Mapungay ang mga mata. Malabang mga mimilok. Mapulang mga bibig. Kagang ilong. Never mind. Pero try ko lang nga sititan si Wangwang. Mapasapak-sapak ako siya. Psst, psst. Psst. Wangwang! Psst, psst. Wangwang! Manok ka? Ay, kasuplada man ni siya man. Marami magwapahon sa sa plaza. Aduh, nanay. Wangwang. Nahidlaw man ko pala sa imo. Kamusta ka na, Wangwang? Sino ka gani? Ay, nalipatan mo na ako. Tungod ka, nagpagunting lang ako. Kag nagwapo. Ha? Si Piping dyan. Si Piping. Oo, nadumduman ko na. Ikaw to ang ginpasaka ni ma'am sa sa bangko. Sa kadamo, sa pwede mo madumduman sa akon. Pwede mo man madumduman. Nga upod taga duwa nga nagpanyaga. Sang ligad nga klase. Yung baklanta pa kagani siyang taho. Kambal mo, paborito mo gani ang taho. Ano mo gito madumduman? Ang nadumduman mo ang ging
Pasaka pa ko ni ma'am sa lamisa. Kay ti, do isa ka oras to, pasaka iya ka kay ti, gaud-gaud sa imo mo. Nagahod man lang ko to, singging-singgit ko nga. Crush ta ka? Ay! Nagumpisa ng klase niyo, Wangwang? Huid, kita mo ganito, wag na kita din. Ay, Wangwang? Ay! Good morning, class! Wangwang Senyeres! Sino nagtupad mo? Ma'am! Ako si Piping, ma'am! Si Piping! Laguob, ma'am! Piping? Sino nagambal sa imong ari ka nga section, ha? Star section ni Piping! Dito ka sa section 11! Ay, Wangwang, doon nagapangapya ka man lang siya akong sa una. Ikaw pa nag-start section ba? Bantayan ang kasugpon sang istorya ni Wangwang kag ni Piping. Diri lang sa aton palutuntunan ang balitang K5 sa umaga. To'y makadlaw si Sir Bibot sa solusyon, si Ma'am Heart Painfulness, sabi nga mga pangalan, sinunay sa man, Bibot Ligorio Tabaw Suarez, si Ma'am Bing Space J, Ma'am Miming Lapating Branya, si Nadeline Sautong, Sir Joey Bonda. Oy, belated happy Father's Day sa tanan nga mga nag-celebrate sa Father's Day. Ma'am Regine Reynado Vallejo, nagautoy-utoy gid kadlaw subong nga aga. Sige, kakipay buhay nga nung imo sining nga cake sabihan subong nga aga kag sa adlaw sang Lourdes. Yes, no, syempre, kay una nga adlaw sang klase, mga K5, amo ni aton nga K-sabihan. Bisan ano ka pa kaalam kung lain ang imo batasan, wala ka man sa gihapon matupan. So, amo na mga K5, no, hindi sukatan o kung hindi measurement ang ginatawag naton nga kaaram para mangin ano ka K5, respetado o kung mangimambal mo nga taas ikaw sa tanan, no. Mas sa subong nga panahon mga K5, mas bentaha kung nami ang imo nga batasan, kung nami imo nga performance sa imo nga obra, and of course kung nami ang imo nga relationship sa imo mga co-workers mga K5. May ara kita ko rin live viewers, salamat kid. Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Rosbeck Branya Talaron, Ma'am Bing Space J, kay Ma'am Maria Jen Rinaldo Vallejo. Bisan ano ka pa kaalam kung lain mo batasan, wala ka man sa giyapon sang matupan, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Kadamo sa mga tawo nga graduar, magna cum laude, summa cum laude, etc., no? Sa aton sini nga mga ka-K5, may mga Latin honors, why naton gina-discourage sa may mga Latin honors, and dako ina nga bugal para sila nga pamilya ka ginikanan ka K5 Buen Senyeres. And there are people man nga wala Latin honors but they are tawag ni intellectual, no? Nga mga Yes, tawo sa aton sini nga mga ka-K5. But siyempre sa aton sini nga mga kuturan, let's always put our feet on the ground, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Ang kaalam ara gina, no? Sa aton sini ako nagapati kung may ara kitaya ko galingon nga mga aram, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, waya may ginobra ang Ginoo nga mango, no? O kung why may ginobra ang Ginoo nga hindi makaibalo, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, no? We are completely tawag ni made by God. Yes. And we are the image of the Lord gani, no? Subot silingon kung sino ka ging ka buhi ka sang Ginoo sa iya sining nga imahe. Subot silingon kung maaram ang Ginoo, maaram ka man, no? Kung maayong Ginoo, maayo ka man sa aton sining nga mga ka-K5. But sometimes sa aton sining nga mga kulturan, no, we tend to forget, no, sang aton kaalam because lang sang aton sining kasakon, no, sa aton sining tawag ni sa aton sining kogalingon, no, greediness, no, is next to evilness kuno mo.
ka K5 Wayne Senyeres, no? Kung tama ka ka-greedy sa imo sining sitwasyon, sa imo sining posisyon, sa imo sining nga kung sa diin ka man subong, no, sa aton sining mga ka K5. Mo na gani ginambal tanan nga tanan na tawag ni tanan ina siya nga ginatag sa Ginoo is temporary mo. Yes. Sa aton sining mga ka K5 kag una pa lang nga daan bes balaan na ya sing Ginoo kung anong sulod sang imo tagipusoon ka K5 Wayne Senyeres, no? Kung ang imo intention is good or bad, no? Because there are people nga bisan mambal ka nga to ka stricto man siya or do ka grabe man siya, but nga ginabless ang kisang Ginoo because the intention is good, no? Ka K5 Wayne Senyeres. Yes. May mga tawo naman yang nga ti balaan mo gid nga lain ang intensyon niya. Butungon niya ka nga butungon padalom kay gusto ya siyang magsaka. Hindi iya kapag hindi iya kapag tagaan sang break, hindi iya kapag tagaan sang kaguyunan, hindi iya kapag tudluan, hindi iya kapabayan niya kay gusto ya, siya lang ang dapat nga nagakinang-kinang sa mata sang iban ka K5 Wayne Senyeres. Yes, hambagan ni na ka K5 Ray ang aton nga recognition o kanang aton nga achievement, no? Ang madumduman ay nasang tao mga 1 or 2 years ang kana kung nakuha ka sang pinaka highest rating or average bala sa imo nga pag-eskwela, no? Ang ina magadugay lang ang 2 years, 3 years, 4 years mga muna. Pero ang imo nga batasan ka K5 Ray, no, dumdumon gid ina asang tawo mabala. Attitude gid bisan sa trabaho, attitude gid ang importante ka K5 Wayne. Amo gid nang ginapangita sa aton sining boss, no? Di Dr. Ramil Itangoy. Kita mo si Dr. Ramil Oy way sayag pili sang kung ano ka man, no, like kung grabe man ang achievements mo sa kabuhi, no, aro ka man, Latin honor ka man, no, abilidad kag batasan ka K5 Wayne Senyeres, no. So muna ang kaysabihan ni ka K5 Weng Senyeres para naman sa aton sining kaysabihan sa Ginoo ka K5 Wayne makita sa 2 Corinthians 6:18 ang ambaldri sang Ginoo, and I will be a father to you and you will be my sons and daughters, says the Lord Almighty. So no ang silingon sang Ginoo nung iya sining reminder kay kaysabihan sa aton ka K5 Wayne? Yes, so syempre gina-remind na kita mga K5 nga kita tanan anak sang Dios mga K5, no. Bisan mabal naton ti paano kita naging anak sang Dios kay may ginikanan man kita. Pero ang aton nga mga ginikanan mga K5 anak man sang Dios, ginakabig kita nga anak sang Dios kay amo to gani, no, ang ginaluwas niya kita, no. Ang ginluwas niya kita sa ginatawag nga kasalanan mga K5 pagi man sa iya nga pag halad o kung pagsakripisyo sa iya bugtong nga anak. Gani ang kung isipon naton ginakabigid kita nga anak sang aton Ginoo. And isa lang na kami say nga ti sa tanan nga bagay hindi ka dapat makulbaan basta upon mong Ginoo because He declares that He is your father and you are His son and you are His daughter. Kay 5 Wayne Senyeres. No, personal ba siyang ginikanan, no? Nga you feel safe kay ti ara imo ginikanan kay 5 Wayne Senyeres. No, mabala mo nga wise ang danger nga pwede matabo si mo because ara ka you are surrounded by your parents. Sa aton sini nga mga ka K5 and the same thing, no, ang gusto yang basang Ginoo nga ti you are my son, you are my daughter, and I am your father. Kakipay ba Wayne Senyeres. Sige, salamat kin sa kaysabihan sa Ginoo. Alas 5:06 na sa aga. Ang bali Ma'am Mary Jane Reynado Vallejo, malya ka nami lang sa mga kaysabihan sa bunga aga. Ma'am Bibing Bibian Pagtulunan sa May Pasig City. Ma'am Ellen Rose Panyesales Alarba, nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad sa kay Ma'am Ellen Rose, Chenil Lieno Jimenez. Good morning, Ged. Ang oras, alas 5:06 sa aga kakipay Buen. Salamat, Ged, ang imo sini nga pagtamyaw kag paghatag sang katawuran sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Yes, no, syempre of course ang permigi nagapamati sa aton ang akon nga Mama Beth and Papa Bot dira sa Pasig City, and of course ang mga viewers naton, live viewers nga nagabantay gid kag monitor sa Balitang K5 sa umaga, and syempre sa aton mga listeners sa 88.7 maayo gid nga aga and good morning. Good morning sa aton sini mga
sinangga nga mga tagparmati. Salamat kid ka K5 Wayne Senyeres. Yes na ang ini nga update ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center, ini si ka K5 Wayne 02 Senyeres para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 Ray Espeja Umanay para sa Balitang K5 sa Umaga. Alright mga ka-K5, sa mga nagapanguna nga mga balita, balantayan nga mga detalye sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Balitang K5 sa Umaga. Sa pagbalik sa nga Balitang K5 sa Umaga, yari ng aton sini nga mga headlines. Sa mga nagapanguna nga mga balita, mga ka-K5, duha ka lalaki nga lunsay hubog kag nagbunggoanay sa Santa Barbara, yara na sa estable nga kondisyon. Daan nga lugot-anon isa sa ginilantaw nga motibo sang mga kapulisan. Sa dugang nga mga balita, mga ka-K5, tatlo ka priority areas sa 5-minute response time. Sentro sa command conference giniwat sang PRO6 upod si General Nicolas Torre III. Mga ka-K5, sa dugang nga mga balita, apos ang barangay Kagawad nga nadakpan sa drug bypass operation sa Molo, nagpositibo sa drug test. Kag ang Department of Education all set na sa pagbukas ng klase sa buong adlaw, Hunyo 16, tuig 2025. Sa dugang nga mga balita, mga ka-K5, aton man nga istoryahan karon ang ining nag-viral nga estudyante nga nag-graduate sa West Visayas State University sa gitalikdan nga adlaw, kung sa diin mga ka-K5 nga nagpautwas siya sang iya sini nga nabatsagan kag disappointment. Tungod nga ti sa graduation niya nga kunta ni isa ka masadya nga paggraduar upod ang iya sini nga pamilya. Naghilibion ini mga ka-K5 matapos makapila ka beses kagimpunggan nga magsaka sa ibabaw sang stage dira sa may Iloilo Convention Center o kon ICC. Tungod gid lamang mga ka-K5 nga wala ini magsunod sa protocol o kon sa rules mga ka-K5 sang graduation ceremony. Istoryahan ta na karon sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Kag sa mga balita national, international nga aton sininatipon sa pagpangalagad sang Balitang K5 sa Umaga. Alas 5:10 ang oras aton sini nga pagpangalagad, magabalik ang Balitang K5 sa Umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Mini, before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Tama ko na-actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up.
Hindi, ang nagkapasig sa akon is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagayon sa lahat. Yes. Wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anong magkabudlay. Wala sambaya ay bisan anong magkadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamiling nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 sa ito sininga pagpangalaga na 5:16. Welcome back sa Balitang K5 sa Umaga. Sa gyapon kaupod ninyo ka-K5 Ray Espeha Umalay. Good morning kay Mama Maricel Baloro Kasipli dira sa may Barangay Balabago. Haro Mama Maricel Baloro Kasipli, gwapa-gwapa. I miss you, ma'am. Sa kay Sir RJ, sa kay Arman Guay, sa kay Sir Blair Motaliano, kay Sir Gilmar Salvador, sa tanan nga mga taxi patrollers. Hello, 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 hello. Ka-K5 Macjo Benevedes Peloteo. Nagopod gid sa aton sining pagpangalagad always diri sa Balitang K5 sa Umaga. Alas 5:16 ang oras mga ka-K5 sa mga kultura naton di magkalipat na Ginoo magtumara sa klinika D3 Bio.
May vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa, basta gani hilanat o botrang kaso, sip-on! Mag D3 Bio. Sa may mga nakulbaan sang impacts da, di ka mo magkakulba, kaya imnan nyo lang na sang klinika D3 Bio para hindi ka mo malatnanda. Kaya ang klinika D3 Bio mga ka-K5, ginapatay sini, kag ginakakas ang mga viral infection kag bacterial infection nga tugas ang virus kag bakterya. Kaya ganun mag-inom sa klinika D3 Bio. Sa may mga hypertension, high blood, inom sa klinika DTX 500, ang palaya extract and the sugar cane extract. Nga sa ranggid, makahatag sa maraming alibyo sa aton sini lawas, manggaranon sa antioxidants, ginapanami ang blood sugar level, na aton sini ginapanubo, kag ang aton sini nga blood circulation ginapanami. Ginapanubo ang aton sini nga dugo para malikaw kita sa hypertension o kung high blood. Natuga naman sang stroke sa aton sini nga mga ka-K5. Ginom sang klinika DTX 500, DTX 500 food supplement. Mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy nga mabakal sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa may Pasig City branch, sa may poblasyon ni Rabod Pasig City, sa may Cosmart Kalinog, sa may Haro branch naton kilid sang St. Robert's International College, kag sa aton sini nga Miagaw branch sa MCR Agriventure mga ka-K5 sa Orbe Street, Miagaw, Iloilo. Always gid nga available dira ang produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. Marlon Chong, good morning. Ari lang ako di sir, always nagapamati. Salamat gid ba Maricel Baloro kasi play ha. Thank you gid sa pagtutok always sa K5 News FM Iloilo. Ang oras alas 5:18 sa aton sini nga pagpangalagad kwanta report ni K5 Karen Badilla. Update sa atong nagluntad mga ka-K5 nga bunanay sa may distrito sang Arevalo. Ang biktima sa aton sini nga mga ka-K5 critical subong sa ospital. Ang ginalinan sang ila sini nga inaway, bala nyo ko sugal. Ay sos, sa aton sini nga mga ka-K5 Karen Badilla nung update sini sa imo sini nga report, please stand by. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 Ray at large sa gihapon ang suspect nga nagbuno sa iya nga nakaupod sa sugal diri sa may Project 5 Barangay Suok Arevalo kagabi ini natabo a K5 Ray no kung madumduman kagabi nakuha ta niyang pangalan alias palang ni K5 Ray ang ining victim nga si alias Rocky, legal ang edad, residente sa nasambit ka lugar. Then ang suspect, amo naman niya si alias Dodong, legal ang edad kag residente or taga-province, ini siya ka-K5 Ray, pero wala pa natumod kung taga-diin gid ni siya sa probinsya sang Iloilo. Kung madugduman kagabi sa interview no sa kay Police Staff Sergeant Virgil Diatras sa K5 Ray, ang investigator sa Iloilo City Police Station 6 o kon ICPS 6 ka-K5 Ray ginpahayag nga ang ining si alias Rocky kag si alias Dodong updanay nga nagahampang sang pusoy sa isaya ka namatyan dito sa may Project 5 sa may Barangay Suok o galing ang doon bala ka K5 Ray nagsunuya ay ini silang duha hasta nga nagbaisay sila ka K5 Ray. Bilang edad ni alias Rocky kag sang sining suspect? Amo pa na karon ka K5 Ray ang i-follow up naton kay kagabi ang nakuha pa din nga information ang ang why pa ni initial pa lang ka K5 Ray no ang ining age sang lalaki ka K5 Ray. Follow up nyo bisubong tani nga ka K5 Karen? Din ang location nyo subong pilang edad sini pesin oni sa anong tutuod ngalan nila ni alias Rocky ang biktima alias ano tong suspect? Alias Dodong. Dodong, okay. Taxi driver ini siya, taxi driver kag taga probinsya sang taga Oton ka K5 Ray ang ining si alias Dodong, pero ang ining victim taga dira lang taga Barangay Suok man ka K5 Ray. Sige, go ahead. According dire sa aton nga kapulisan sa kay Sir Diatras sa K5 Ray no sa iya nga investigation nga ang ining suspect kag ang victim nagahampang sila ka K5 Ray sang pusoy. Then nagbaisay ini sila ka K5 Ray hasta nga ang ining suspect nagpauli sa iyang boarding house no kay pero
Sang nagpauli niya siya sa boarding house niya, ginsundan pa ini siya sang victim kag ginlalas wala ka kay Ray kay ti nang hangkat pa ni ang victim nga magtapungulay sila yang nga duwa o galing kay tinatimingan ba niya ang ining suspect may bit-bit na yang nga kutsilyo kaya no papaghangkat sa iya sang inaway kag sang ginlalas siya sang victim ginbuno ni siya dayon sang suspect kay Ray sa iya nga tiyan. Kaya Ano po sila gampang o kon na meron na nga isa? Same sila according diri sa aton nga So kapulisan, gapuntos sila gapuntos. Mamo ang pusoy apat nik bilog mo pwede man tatla o apat nik bilog no. Ang gahampang kakipay ba Karen Badilla sa pusoy. So may bangka pwede man nga pusoy rambol. Ang pusoy rambol pataas-taas kamo kung sino ang dao perdiya tanan sa daog. Mayara man nga bangka nga pusoy. So, ano ang ining biktima kag ining suspect? Puntos lang sila o kung may bangka di sila? Kakipay Karen Badilla? Mo pa karon ang aton man nga idugang nga i-update sa aton nga kapulisan kay Ray kay kagabi ini initial planning nahatag sa aton sang kapulisan tas dira sa Arevalo kay Ray. Pero sa subong, critical ni ang kondisyon kay Ray ni alias Rocky sa isa ka balay bululngan diri sa syudad ng Iloilo kay ang iya ni nga igo bisan abi isa lang gid ka buno no pero ang igo niya sa tiyan gid kay Ray pero sa kagisa na hambal na kagina nga at large ni ang suspect at padayon nga ginapangita sang aton nga kapulisan kay Ray no kag nag-coordinate naman sila sa Uton Municipal Police Station since nga ang ining suspect taga Uton kay Ray. Okay. Si alias Rocky amo ning biktima. Si alias Borjok abo ini isang suspect kay Karen Badilla no. Dako gid ang pustana ya. Umuna kung kisa maglaisay gani na sila kisa magbaisay sa mga sugal gani kay Karen. Gasugal kaway? Wala. Right? Balaan mo ang pusoy ngampang hindi? Nabatian ko lang pero wala ko kabalo kung paano siya ang pangon. Mayo ka, good girl. Ano lang nga sugal na balaan mo? Ang sugal lang nga nabalaan ko nga palang gaon siya. Sakto gid ang ambal ko mo masugpon pa ko tani nga anong sugal nga nabalaan mo? Ang sugal nga nabalaan ko, ang sugal. Kung ang sugal nga ihatag ko ang pagpalangga ko sa iya. Yes. Nga waay ako makaybalo kung ano bala kadugay niya ako nga palanggaon. Aga pa. Kay Karen. Pero ang pusoy ni apat ni kapuntos. Sa pulbi ako bangka may 3 kapuntos, no? Tikis ana na ako magbaisay. Either parot ikaw, no? Tapos mabal kabing ay hindi sila gali amo ni gali nagbaliskad lang ina. Or either gani gadinaya ikaw no perdi ka na mga mumala na usually nga gabaysay ka mo ba sa sugalan kay ti kwarta mo mainit no pero ang pamangkot ni pila gyud pusta ninyo di ba sila magpustalan ni sila sang mga taga 20 pesos 30 pesos hindi kabayad sa kiniga mo nga ituga nyo da sa pamalay nga tawag ni kasubo sang ila sining patyan ngay mata kakipay ba kakipay Karen Badilla inablang mahampang kamo hindi man gitama ka dako gani ampang ninyo pero bisan gani dako pa pero matag kamo daya sang problema sa tagbalay kakipay Karen. Yes, correct ka kay Ray. Kag isa pa ang ini sila na naghampang lang gid dira sa area no pero since city alapit ang ilang ginapuy-an sa inayang nga namatyan tina-join sila kay Ray pero kaya mo pa natabo pero ang sa dugang pagid sini nga mga information din gidang igo sang buno sa tiyan niya kay Ray sa kung di kita magsala sa nawala ni pila ka bilog nga buno isa ka kay Ray. So critical ini kung sa tiyan laban-laban may mga vital organs da nga maigo no imo da nga kidney imo da nga atay imo da nga tinae sa aton sini nga mga K5 no amo nang delikado K5 Karen Badilla
Yes, sa K5 Ray. Kag sa ibang pagid naton nga balita no dito ya sa may Banwas sang Santa Barbara, ara naman karon sa stable nga condition ka K5 Ray no ang ining duha ka lalaki nga nagbun-anay man dito sa may barangay Tungay, Santa Barbara sang gabi Hunyo 14 no. Kung mahibaluan ginkilala ang ining victim nga si Gerson Panghari, 30 anyos, residente sang among nga lugar. Kag ang suspect nga si Alfredo Rupico, 53 anyos, kag residente sang Guimaras, K5 Ray. Sa kahapon sa interview naton sa kay Police Captain Rafi Senyeres, ang hepe ng Santa Barbara Municipal Police Station, K5 Ray, ginpahayag sini nga ang ining ang duha no ang suspect kag ang victim ara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon asang natabo ni ang insidente. Kag suno kaya sa kay Captain Senyeres nga una nag-abot sa Gwa sang Tianggi ang ining si Rupico agud ya kuntani nga may baklon lang K5 Ray no, pero may bit-bit na ini siya nga kutsilyo at pagka dugay-dugay nag-abot man ni si Panghari ka K5 Ray. Kag since nga tiara sila nakainom sila ka K5 Ray no, ang ining si Panghari may ginhambal ka K5 Ray nga hindi amo bala nga mga tinaga ti posible suno sa kay Captain Senyeres nga wala ni na uyunan or nanamian ang suspect sa kung ano man ang ginhambal sang victim, rason nga ginbuno ini sa abaga ang ining biktima nga si Panghari ka K5 Ray. Kag dugang pa sang hepe nga nakuha pagbuno ni sang suspect sa victim sa iyang abaga na ano pa ni natinguan pa ni nga naagaw sang victim ang kutsilyo sa kay Rupico ka K5 Ray. Ano pa pagkaagaw niya ginbalusan niya ni buno sa likod ang ining suspect ka K5 Ray no, pero suno pa niya sa hepe nga wala na recover dito sa area ang kutsilyo kay tibangod nga ginhaboy ini sa investigasyon. Pero ang suspect na dakpan man sang aton nga kapulisan nga na-admit sa subong sa Western Visayas Medical Center. Then ang victim naton nga si Panghari ara naman sa may Western Visayas Sanitarium and General Hospital ka K5 Ray. Kag dugang pa diri sang hepe nga posible subong nga adlaw Hunyo 16 ipasaka ni ang kaso nga frustrated homicide batok ya sa kay Rupico ka K5 Ray. So aton bala pamatian si Police Captain Rafi Senyeres, ang hepe sang Santa Barbara Municipal Police Station. Alang investigation naton to bali ang duwa to ka biktima. Di pareho man sila nga biktima nung suspekto ko ng biktima ra pagyapon sa ospital. Oo. So bali stable naman to sila ma'am. So admitted man to pati yung suspect. So may na-detail mga mga personnel na bantay siya. Oo. Pero po libito mo mapile na nato ng case against sa sa suspect. Mapasa ka kaso ang victim, sir? Yes ma'am. Mapile kita case nga frustrated homicide. Oh, sir, bali ni sila, sir? Magkilalahay ni sila nga duha, sir, or hindi man? Magkilalahay na sila kay dira man stay ang suspect sa sa isa lang sila ka barangay, ma'am. Okay. Hubog ni sila nga duha, sir, or ang suspect lang gid mismo? Pareho sila nga nakainom. Okay. Pareho sila kay kita na lang man sila sa Tianggi. Pag kita ay sa Tianggi, balisin ugid una, sir, ng buno, sir? Ang suspect naton ma'am mutong una nga nga nagbuno kay pag-abot una ni abot ang suspect sa Tianggi tapos nagasunod man ni ang pagidugay nagabot man ni ang biktima. May ginambal sa biktima bala sa suspect. Basi hindi no yun sa suspect ang muto ginalinan sa nila nga ma'am misunderstanding. Kutsilyo ni nga ang aton nga suspect. Yung buno yan ni ang victim so may grappling nga natabo. Naagaw man isang victim ang kutsilyo, mutong nga nabunan niya man yung ang suspect. Oo. Sir, ang ining victim, i-clarify ko lang, sir, kung nagasakay, gid man siya sa motor, sang natabo na? Wala, ma'am, kara sila nga duwa sa Tianggi. Okay. Bali, ang victim, nag-ara man sa Tianggi para magbakal man, sir, para mag-inom man? Wala lang tayo idea, basta nakita na lang sila sa Tianggi, oo. Why ni sila sang daan nga hiligot anon, sir? May previous ko gina-settle man na gani pero wala lang gid ta idea ko na settle gid man sila kay may previous man na sila ko nung mo. Do may sila may misunderstanding ng daan. So sir, ang motibo nga ginalantaw ninyo, sir, isa mo na ang daan nga hilugat anon or may iban pagid?
Depende naman no, wala naton na kung ano sa kwenta investigation naton. So isa naman na sa anggulo ang natanaw naton ang tribute. Kay K5 Karen. So may preview sila nga lainay nga buot, may mga daan sila nga ligutanon, tinatugungan pag isang agwa di pataranta, nagisog ang mga ano, ang ining duha ka mga ang ambal gani ni Sir Senyeres lunsay man ni sila biktima kiti lunsay man sila may mangigo mo sa ila nga pagbinunanay ka K5 Karen Badilla. Amo ni ang problema kung may ara ka nga taklos bala grabe ka kaisog no sa aton sini nga mga ka K5 way mo nagnapanumdom kung may kabataan ikaw, may asawa ikaw, may pamilya ikaw nga kung ano pananglitan no matabo si mo mabilin ining mga himata mo kakipay ba Karen Badilla? So amo na sa subong kakipay bre nga posible subong nga aga or subong nga adlaw i-file ni ang kaso nga frustrated homicide batok niya sa kay Rupico nga naka-hospital arrest sa subong kakipay bre. Sige. Salamat gid ka K5 Karen Badilla sa mga police report ngayon mo sila natipon subong aga diri sa may balitang K5 sa umaga. Kamusta na ang aton sining palibot diri sa may syudad sang Iloilo inyo location subong ka K5 Karen? Sa subong diri kita sa lapas no pag medyo mahulugal umo ng aton nga kalangitan kag kanina way pa na mutlak ang adlaw medyo nagatupa ang manipis nga pag-ulan ano pa may mga porsyon diri sa syudad ng Iloilo Cavite Bre especially dito sa may Molo kag sa city proper medyo mahulubasa ang aton nga dalanon sa tila uman karon magpatakid ang alas 6 or alas 7 Cavite Bre nga amatamat no maginukok ang aton nga dalan especially nga sa subong nga adlaw balik klases ang aton nga mga estudyante sa pampubliko nga bulutuan ka K5 Ray. Salamat gid ka K5 Karen Badilla sa imo sining report sa balitang K5 sa umaga. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Ramil Uy. Ang DTX Coffee Mix mga K5 healthy coffee ini na nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag sugared sugarcane extra. Upod sa patrol si K5 Jetson Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa balitang K5 sa umaga. 34 minutos sa nakaligad sa taktang alas 5 mga ka-K5. Good morning kay Pakas Kagawad Joan Castor, patrimonyo sang barangay kay Kahagikikan, Putotan, Iloilo. Sa kay Tanining dira, good morning gid. No, lapit na lang Kagawad, maka puloplastar na ta kag maka-umpisa sa aton pangimanwa. Kag makapamasyar naman taliwat dira sa pinalangga tanga barangay Kahagikikan Kagawad Pakas Joan Castor patrimonyo. Sa kay Ma'am Ninita Del Prado, good morning always gigamay pamati ka K5 Ray diri sa Sinikway Lapos. Kay gidya punaw kay Sir Nonito Sumbong, good morning. May nagapang lapagap pa nga nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalangad si Sir Danny Jumedes Agpalo diri sa kabalitang K5 sa umaga. Sa dugang naton sini ka mga balita mga ka K5, no, istoryahan tani sa aton sini nga mga kauturan ining natabo sa isa ka graduating student no sa may West Visayas State University sanggin talikdan nga adlaw sa aton sini nga mga ka K5 kung hindi kita magsala. That was June 13 no Friday sa aton sini nga mga ka K5 no ang graduation gid man dito sa may West Visayas State University ka K5 Wayne Senyeres no ang ining si Saibel Rio Jane Hembra no sa aton sini nga mga ka K5 nga makita ninyo sa aton sini nga Facebook live no nagpagwa sang iya sini nga hibubunot o shall we say kalain sang buot sa organizer no sang West Visayas State University sa ila sining graduation day
ining si Cybel Rio Jane Himbra sa aton sini nga mga ka-K5 ang naggraduar sa kurso nga Bachelor of Science in Secondary Education, Major in Science sa aton sini nga mga ka-K5. Kag nakakuha man ini sang Latin honor, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. But sa iya sining experience during the commencement exercises sa Iloilo Convention Center sa aton sining mga ka-K5, ginpautwas ni Himbra ang iya sining kalain sang buot sa mga marshal kag sa organizer sang sining commencement exercises sang West Visayas State University. Tungod sa iya sining na-experiensyahan nga makapilag ka beses ini nga gimpunggan nga magsaka sa ibabaw sang stage and even magsulod sa venue sang graduation sa aton sini nga mga ka-K5. Sa anong punto sa aton sini nga mga kauturan, ini tungod gid lamang sa ginasuksok sini nga sapatos nga may straps nga according sa dress code sang commencement exercises sang West Visayas State University graduation sa aton sini nga mga ka-K5 nga dapat naka-close shoes ang mga babayi nga magasaka sa stage para magkuha sang ila sini nga diploma. In short, may dress code ang bulutuan kung ano ang dapat mong suksukon during the commencement. And ining dress code or protocol base sa aton sini nga pagpangusisa because we also a graduate of our beloved alma mater, West Visayas State University, and ever since, to be fair, sa aton sini nga mga ka-K5, may mga protocol gid man, and even sa amon nga time, may mga certain guidelines, no, on the day of the graduation, nga dapat nimo sundon mga ka-K5. Well, during our time, siyempre sa amon, that is a very special day and we don't want nga magguba ang amon sining adlaw, no? Upod ang amon nga mga girikanan because isa ina ka memorable nga happening sa kabuhi mo ang makagraduar ikaw mga ka-K5 sa kolehiyo. So, siyempre kami, sunod namon kung ano man ang dress code nga ginatag sang bulutuan. But in the case of Cybel Rio Jane Himbra, I do not know if may miscommunication or I do not know if wala yalang matalupangdan what really is the exact guidelines or meaning sang ginatawag nga close black shoes. No? Or wala yalang matulupangdan ang specific nga instruction sa sining dress code nga ti dapat when we say close black shoes wala sang straps. No? Magambal ka na straps mga ka-K5 lang mahigot-higot sa imo sining nga sapatos sa aton sining mga ka-K5. So with that situation mga ka-K5, ang ginobra ni Himbra, because lauba ning iya sini nga pose, no? Ang ginobra ya, ginkakasya ang straps na lang kaginutod para nga makasaka siya. But in short, na-disappoint na siya, nagibi na siya, nahuyan na siya, so on and so forth sa aton sini nga mga ka-K5. Kag tinakalabot naman ini sa pagtalipangod sang WVSU. And in fairness to West Visayas State University, nagsiling sila nga imbestigaran nila kaglantawon ang natabo sa kay Cybel Rio Jane Himbra. Gapangayo man sila sang pasensya, but then again, nagapanindugan sila nga ang commencement exercises
para sa mga kabataan nga magagraduar, no may ara gid man sang dress code kag na-relay sa ila ahead of time. Makadto kita sa aton sining K5 Western Visayas tie-up upo ng aton sining mga anchorman sa balitang K5 sa umaga. Gaspi, mayong aga lang. Yolida Tapang, si Roda Sikoya, Jonah Layagin, si Ringston Maglantay, si Rosie Magbana, thank you, good ko na. No problem. Aralatan? Sige, i-check ta na mga kakipay ang aton sininga mga sister station. Sino ang una nga nagkatabid mga kakipay para na aton nga Iloilo? Si alas kolo kompleto na mga kakipay para na sila. Sige, i-check ta na mga kakipay this time si Sir Ray Espiha Omalay. O ba? Iloilo, may nga sir? Mayong aga ka K5 babe sa Gantalaw. Taya mo lang malipatan pangalan ko ba? Inom ka Klinika di Tribayo kaya ako nakainom na ko sang Klinika di Tribayo. Loud and clear ang signal sang Bacolod. Good morning K5 Western Visayas. Isa ka manaynaya nga aga diri naman niya sa may syudad sang Iloilo. Ngalan mo do ara na sa limpatakan ko pang pero di niya malipatan niya pang. Nag-post lang ko for a while kay man may ginalantaw ko di magila solusidin ko na importante man. I-close na nanay ng mga tabda nga hindi pwede madakpan ka gani da kung labay-labay ginapang lantaw mo da. Hindi ang ginalantaw ko na importante daw na makahatag balasang inspirasyon nagam. Sige, maraming kasalamat kaki-5 Race P. Omalay SM dira sa Iloilo. Ang amon sining area manager mga ka-K5. Katuan nato ang aton sining Ruas, Sir Jolet, Sir Ruas. Good morning, K5 Western Visayas, Sir Babes. Good morning, loud and clear ang sulod mo din. Naka-DTX 500 naman kami. Diri sa Kapi, sa Rojas, ang Iloilo, ang sulod ni Sir AM, loud and clear man. Balik sa imo, Sir Babes. Salamat gid Sir Jolet sa Rojas mga ka-K5. Ang Tambalang Nelmar sa Antique. Good morning K5 Western Visayas, medyo gatorotari sa probinsya kang Antique, pero naka Maytisi kag naka D3 Bayo kami dya. First day of class, happy Monday ka ninyo K5 Western Visayas. As well tawag ka dyan, naka day of fresh kami K5 Western Visayas kag naka DTX Beauty Soap. Kampiyon ng signal, balikan mo Bacolod, Daddy Babes. Salamat gid Tambalang Nermar sa Antique mga ka-K5. Salamat gid sa inyo da. Dili sa mo naka DTX 500 naman ko. Katuan naman ato mga ka-K5 si Sir Michael Celorio sa Kalibo. Sir Michael. Good morning Daddy Babes kag Sir AM. Good morning sa Iloilo. Antique, good morning man. Kay Sir Julius, good morning. Kampiyon ng signal. Wala na sang ulan di. Lain kahapon nga, kumpara kahapon yung grabe kabaso sang ulan. Naka DTX Coffee Mix kita kag naka naka DTX 500 kag naka Mighty C. Balik sa imo, Daddy Babes. Salamat gid Sir Michael, mga ka-K5. Diri sa amon sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental medyo magulugoom nga gawa ang kalangitan. Pero way pa man sa may nagtupa nga maulo-ulan no ng panahon may pagulan diri sa amon pero medyo linong kag magalumon ang panahon. Unahon na to ng Iloilo mga ka-K5 kung ano mga dalagko nga mga balita dira sa Iloilo, Sir EM. Good morning again, K5 Western Visayas, no? Diri sa K5 News FM Iloilo, particular na diri sa may syudad sa Iloilo, ining viral nga natabo sa isa ka estudyante sa West Visayas State University nga naggraduar no sang gintalikdan nga adlaw apang naka-experience sang hindi manami no tungod gid lamang sa ginasuksok sini nga sapatos nga may straps. Nag-viral ini sa social media matapos ka magputwas ining estudyante nga naggraduar nga ginkilala kay Cybel Reo Jane Himbra nga may kurso nga Bachelor of Science in Secondary Education major in Science sang West Visayas State University. Ini tungod mga ka-K5 nga nagsuksok ini sang sapatos nga may straps nga according sa graduation dress code
nga dapat close black shoes lang ang suksukon. Makapila ka beses ini siya nga gimpunggan sang marshal nga hindi pagpasakaon sa stage kag pagpasudlon sa labi. Bangod gid lamang mga ka K5 nga ang iya ginasuksok ka sapatos ang wala nagsunod sa guidelines o kon sa graduation dress code. Nagpotwa sini sa nga social media kag ginhambal ang kalain sang iya sini nga buot mga ka K5 ilabi na gid sa tagdumalahan kag sa bulutuan sang West Visayas State University kag sa mga organizer nga naghiwat sang commencement exercises. Ang iya sini nga pagpautwas ang nag-viral kag nakalabot sa pagtalupangod sang West Visayas State University kag in fairness sa bulutuan sa aton sini nga mga ka K5 Western Visayas nagprovisa ang mga ining imbestigaran kag lantawon ang ining natabo nga sitwasyon sa kay Syvel Rio Jane Himbra. Pero matapos ini nga mag-viral madamo man sa mga estudyante kag mga ginikanan no ang nagputwas man kay may pilaman ka mga estudyante ang wala man makasulod tungod gid lamang sa dress code. Nagpanindugan naman ang West Visayas State University nga nahatag na ahead of time ining guidelines o kon protocol sa pagsuksok sang nagakadapat nga suksokon para sa ila sini nga graduation day K5 Western Visayas. Sa dugang naton sini ka mga balita mga ka K5 no ang duha ka sugalor no sa may distrito sang Arevalo partikular na mga ka K5 sa Purok 5 Suok Arevalo no ang nagbunanay nagbunanay tungod gid lamang mga ka K5 sa pusoy sa sugal no sa aton sini nga mga ka K5 si alias Rocky no ang biktima kag si alias Borjok naman ang suspect ka taga Banwa sang Uton Iloilo no natabo ini mga ka K5 kagabi no kag subong si alias Rocky ang ara sa hospital kag padayon nga ginabulong samtang at large naman ining si alias Borjok. Nagumpisa ini tungod gid lamang mga ka K5 sa hampang nga pusoy bahig. Subong ginapangita pa ang ining suspect kag ang pamilya sang biktima naman ang residido nga magpasaka sang kaso. Amo ni mga balita naton nga natipon mga ka K5 Western Visayas diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Back to you, Papang Babes Gantalao. Salamat gid Sir Ray Espiha Umalay mga ka K5. Katuan naton si Sir Jolet sa Ruas. Sir Jolet. Dito sa syudad ng probinsya sa Capiz, masobra 1.5 million pesos ka balor sa droga ang na-recover sa tatlo tanayin kasi parado nga operation sa otoridad. Nakuhaan sang 476,000 pesos ka balor sa droga ining si alias Eddie sa ginakasa ng implementation sang search warrant sa Banwa sang Pilar magluwas sa Shabu. May na-recover pa nga marijuana kag armas lutang. Samtang nakuhaan man sang masobra 1 milyon ka pesos nga balor sa droga ining si alias Ilong. Pan ini sa Provincial Drug Enforcement Unit sa ginakasang operation sa nakaligid nga kaganhon sang Sabado sa may barangay Baliwagan, Rojas City. Matandaan, isama niya ka LGBTQ na dakpan sa Banwa sa Tapas. Nakuhaan man to sang 68,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Amo ning balita diri sa Sir Babes, balik sa imo. Salamat gid Sir Jolet sa Roas City mga ka-K5, Roas Capiz. Katuan naton si Sir Nelmar, ang tambalang Nelmar sa Antique. Mga balita namon redya sa probinsya kang Antique, K5 Western Visayas. No, una kita sa binibining Pilipinas kabiing ginhiwat sa Grand Coronation Night because we are very proud from the province of Antique nangin best in national costume amon nga pambato. No, ang number 30 kang binibining Pilipinas nga si Blessy J. Villablanca. No, sa aton nga mga ka-K5 sa Western Visayas, matandaan nga nagdaog sa binibining Pilipinas kagabi ginkoronahan bilang Miss International si Katrina Ann kang Davao Province, tapos si Annabelle McDonnell ang Miss Globe kang Iligan City, kag first runner-up naman si Dalia Varde kang Las Piñas, tapos si Kathleen Espinido ang second runner-up. Pero ginapabugal
ang amon ka dyan nga national costume nga himo sa o kon inspired sa bulak nga Raffles siya. Ang paborito nga bulak ni K5 Nestor, partner. Sa dugang pagid nga mga balita sa Police Report K5 Western Visayas, padayon sa talad nga ginabulong sa isa ka ospital sa syudad kang Iloilo ang isa ka 67 anyos nga lalaki or senior citizen matapos nga naulamid sa isa ka disgrasya katong nagligad nga Sabado kang aga, mas o menos mga alas 6 K5 Western Visayas sa may barangay Kubay na napultan si Balam sa diin involvado ang darwa ka mga sarakyan, isa ka sarakyan ang jang puti nga Honda City nagabiyahe dya K5 Western Visayas alin rugto sa norte Banwa kang Barbasa padulong kunraan sa syudad kang Iloilo para magpa-change oil. However, pag-abot rigyan sa intersection kang barangay Kubay napultan si Balam, urat duga-duga ang diyang Suzuki Ertiga nga itamo halin sa San Joaquin going supposedly sa may probinsya kang Capiz. Instead K5 Western Visayas nga magliko sa tuo pagtutos norte bawduro diretso nga nagtabok sa dalan kabangdanan nga nalambot ng diyang puti nga sarakyan kag nagtabag diyang puti nalambot ang nagapanaw-panaw nga senior citizen K5 Western Visayas may sakay diyang puti nga sarakyan tatlo ka mga individual samtang ang itam nga lunsay mga taga San Joaquin 5 sa tatanan lakip ang diyang driver. So sa talad may initial settlement run sanda sa diin ginbuligan manada K5 Western Visayas ang diyang biktima. Balik ka rin mo, Daddy Babes. Madamo nga salamat Nelmar Tandem sang antike mga ka-K5. Katuan nato si Sir Michael. Sir Michael sa Kalibo. Sa mga balita sa Manawat Kalibog bilog nga probinsya Taclan, selebrasyon sang Father's Day kagahapon K5 Western Visayas isa ka father ang patay. Matapos sa gintiro ni siya kagabi, ang biktima ging kilala kay Remy Asyong 45 anyos ag residente sang barangay Lapnag sa Banwa sang Banga. Ginasugid nga mga apat pa lang sila kaadlaw dira nga naga-star. Bago lang sila sa ilo apang kagabi gintiro siya no. Duha ka motor ang naggadto sa ilabalay, bali tatlo ang mga suspect no. Ang isa may backrider, kagin pangita ang nasabitan nga biktima, kagin pangita kon ara man na si Ray nagsabat siya, gintiro siya dayon patay DOA sa hospital K5 Western Visayas. Padayon ang investigation sang Banga PNP station mga ka-K5. Samtang kahapon man mag-utod man ang ginabuno no ang mga biktima taga Barangay Polencio sa Banwa sang Balete 18 kag 19 anyos. Ang insidente natabot diri sa Barangay Tinigaw diri sa Banwa sang Kalibo kay according sa investigation ang mag-utod naghalin sa isa ka okasyon sa Banwa sang Banga kag pag tapos dito inom pa sila diri sa Banwa sang Kalibo diri sa Jedport kag gindulong nila ang suspect nga barkada man lang nila according sa report. Pag abot sa area daw na murag-muragan ang suspect samtang nagaihi ang mga biktima nga mag-utod gin pamuno niya ara subong sa hospital naka-confine ang mga biktima. Amo na mga balita ni sa Aklan sa Banwa sang Kalibo. Balik sa imo Daddy Babes. Salamat gid Sir Michael mga ka-K5 diri sa amon sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kaapon may gin-follow up kita to isa ka naluthangan diri sa may bahin sang barangay Dos mga ka-K5 ginbawian gid sang kabuhi ang isa ka lalaki nga si Lionel Cabrera. Yara sa legal ang pangidaron nga ginluthang sa sulod sang iya sining puloyan sa may puro kagaykay barangay Dos sa ning syudad sang Bacolod. Gin-confirmar sang live-in partner ni Cabrera nga pasado alas 8 sang gabi ginbawian sang kabuhi ang biktima sa isa ka pribadong ospital diri sa syudad sang Bacolod bangod sang angkon nga pilas sa isa nga liog nga naglapos gid sa iya sining mata. Tugas ang pagpaluthang gamit ang 45 nga kalibre sang pistola. Ang investigasyon nagapadayon pa sa sining mga tinion kaginapadalman sa atong sining mga katapos sang kapulisan 20 kilo nga bugas padayon na ginabaligyan na diri sa mga kabarangayan diri sa syudad sa Bacolod. Aming mga balita namon diri sa syudad sa Bacolod hindi ko na pagibalig sa inyo kay manti naglapa sa kita naglapa o nakita sa atong sining inangan K5 Western Visayas. Oras mga ka-K5 sa atong sining pangalagad alas 5:56 sa aga.
sa mga ka-K5 naton. Salamat gid sa pagupod ninyo sa kay Mamone Freda Sarmiento, Lenny Pedroso de Divas nga nagatutok always sa K5 News FM Iloilo. Belated Happy Father's Day sa tanan nga mga tatay nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalaga. Sir Philip King, Sir Philip, I miss you Sir Philip. Sa mga K5 Fans Club International Chapter 2 naton kay Sir Fred Pascal. Sa aton sini K5 Fans Club International 1, Bakjo Veneveles Pelateo, Jesse James Garvelias. Good morning. Kay Sir RJ Poras Cardinal. Good morning gid kay Tita Roselyn Silahis kay Tito Celso Silahis sa Malitbog Centro Calino. Nagapamatigid always sa K5 News FM Iloilo. Lobby Perote Sonia. Good morning. Kayong binigay sa akin. Salamat, salamat. Kita boss, same time, same station, ining inyo ka K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa